ang tinapay sa kabuhi. Ang aton pangabuhing Kristohanon, daw katulad sa isa ka pagpanglugayaw. May madamo nga mga bukid, kag mga nalupyakan nga aton ginalaktan. May mga kasakit, kag kalipay. May mga kabudlayan, kag kasulhayan. May mga kapigaduhon, kag kabuganaan. Kag sa tunga sini, yara ang aton Diyos nga nagapaligisod sang tanan. Agani pagig-upod kamo sa akon, kay aton pagapamlandungan, sa bala niya pulong sang aton Ginoo, ang aton Diyos, sang mga bukid, kag mga nalupyakan. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sininga adlaw makita sa mga kasulatan ni Pablo sa mga taga-Efeso Kapitulo 1. Kag akon pagabasahon ang versikulo 3. Ang pulong sa Diyos nagpahayag sa aton sa mga taga-Efeso Kapitulo 1, versikulo 3, pakamayuhon ang Diyos kag amay sang aton Ginoong Kristo nga nakapakamaayo sa aton kay Kristo sa tagsa kapagpakamaayo nga espiritanon sa langit nun nga mga doog. Blessings, name them one by one. Count your many blessings. See what God has done. Amo ini ang pagpangangkat para sa imo kag para sa akon. Dapat gid naton nga isipon una-unaon kag lantawon ang mga pagpakamaayo nga ginbugay sang Ginoo sa aton kabuhi. Kag paagi sini makapasalamat kita sa iya, makadayaw kita sa iya, kag makasimba kita sa iya kung ano siya nga Diyos, kag Ginoo sang aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. May isa ka halambalanon bala, no? Nga masami naton mabatian, thanking God for roses and thorns. Katahom sina, no? Kay kung aton nga lang taon ang pagpakamay sa Ginoo, may mga tinion nga bulak, pero may mga tinion nga may ara man nga mga tunok. Apang tanan-tanan ina iya nga pagpakamayo. Kag tanan-tanan ina makatulod sa imo kag makatulod sa akon sa pagpasalamat. Ang katahom bala kay anuman ang mga eksperyensya kag mga kahimtangan nga ginabutang kita sang aton ni Ginoo, may ara gid nga tinutuyo ini. Kag ang ini nga tinutuyo may ara gid nga kaayuhan. Kag wala sing rason nga hindi kita makapasalamat. Ayhan mabudlay man. Ilabi na gid samtang ginatubang naton ang ini nga mga dalagko nga mga pagpangangkat. Ayan problema sa lawas ta. Mga masakit nga wala naton antisipar, ayan problema ta sa aton balay. Ang kabataan naton samtang nagadako, naga-rebuilde, ayan sa aton nga trabaho, nga samtang nagadugay, kita nga nagadugay sa aton trabaho, mabatsagan naton nga may mga kaupod kita nga nagahisa, kag subong man nagapangita sing malain o kundipikto sa aton niya nga trabaho. Tina tanan mga butang kon kaisa nga mabudlay para sa aton, kag samtang ginatubang naton kabudlay nga pasalamatan naton ang aton ni Ginoo. Pero kun ang aton una-una hindi sa problema ginatubang naton, kun hindi sa kaayuhan nga iya nga madulot sa sini nga pagtilaw ginatubang naton subong, makasaranggid kita sa pagpasalamat sa aton nga Ginoo. Amo na sa kay Job, katahom sa ginhambal na dira, though he slay me, yet I will trust in him. Ano ba't silingon sina? Ang hambal niya, bisan pa nga patsyon ako sang aton nga Ginoo, apang magasalig ako sa giyapon sa iya. Ano ang pinakamalain nga matabo sa tawo? Mapatay siya, di ba? Kung maputo lang ang iya nga negosyo, o kung magmasakit siya, o kung maaksidente siya, hindi na tanto kalala kumparar sa
mapatay siya. Ti kung sa aton pa ang ginambal diri gali ni Job, nya bisan ang pinakamalain pa nga butang ang matabo sa akon, ti iniya tawhanon iniya paglantaw sa aton pagpangabuhi. Nya bisan amo pa ini kalain ang matabo sa akon, apang magasalig ako gyapon sa Ginoo. Kay nga man sa iya nga paglantaw sa sitwasyon ayan malain man ini nga mapatay siya, pero naibaluan niya nga ang Ginoo maayo. Wala sa payan niya para sa iya malain mainini ang iya nga ginatubang, pero naibaluan niya nga may kaayuhan gid ini kay ang Dios nga naghatag sang sini nga kalainan sa iya maayo, kag may kaayuhan nga madulot ang ini nga malain nga eksperyensya niya. Kita malang niya ang nag-label, no? Kita malang niya ang nagakabig kag nag-evaluate kung bala ang ini nga butang maayo ini para sa aton o kung malain sa aton. Kung ang Ginoo maghatag ini sa aton, wala iya sing malain, maayo ina tanan-tanan kay may kaayuhan nga nagahulat sa unhan. Amoy niya kung aton nga lantawon sa pulong sa Ginoo, we need to thank the Lord kung ano man ang butang nga ginapasagahay niya sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Now ang aton subong nga ginatun-an, no, amo ang pagpakamayo, amo ining pulong nga aton lantahon kag pagausisaon, no, kag kung magambal kita bala sang pulong nga pagpakamayo, masami ang aton sini nga abig nga ang ini nga butang may kaayuhan gid. Wala ga pakita nga maayo gid ina, wala gid sing malain. May mga tinion nga ang pagpakamay sa Dios sa ginambala kon bagulang may maayo, may malain man suno sa aton nga paglantaw. Pero sa paglantaw sang aton Dios, maayo ini ang ginhatag niya sa imo kag sa akon, kay maayo siya. Kag tungod nga siya maayo, ang ginhatag niya sa aton maayo man, ini tanan-tanan may kaayuhan gid sa aton. So amo ina gid siya ang pinakalabing importante nga kamatuoran nga aton nga pagatun-an kag subong man nga ibutang gid sa aton nga pangunahuna. Ang ini nga kamatuoran nagatudlo sa aton sang isa kadako nga kinaiya sang aton Dios, kag amo ini nga ang Dios maayo, kag ang tanan-tanan niya ginaplano, ginabuko, ginatuyo niya para sa imo kag para sa akon maayo kag may kaayuhan. Ti karon ang pamangkot, how do we measure the blessings of God? Paano naton ginatakos ang pagpakamaayo sang Dios? Kung dako ang imo nga balay, malapad ang imo nga luti, pagpakamaayo na. Kag kung ikaw ara lang sa squatter, hindi pa imo ang duta, ang balay nga ginatiniran mo, ginakulbaan ka kay basi kun may sunog ang imo nga balay, masunog man. Ti pagpakamayo ina. Kung mayo imo panglawason, na iga-edad ka 80, kag wala gid ikaw sing masakit, maayo ang imong lawas, makalakat ikaw nga wala sing sungkod, kag ang imo nga pauna tam-an pa ka sharp, kag subong man nga ang imo nga mata makakita pa, wala pa ikaw nagantipara. Ti pagpakamayo ina. Ti ano ya kung 15 anyos pa lamang ikaw, tapos may leukemia ikaw, o kung may ara ikaw nga masakit sa baga, nadapuan ikaw abis ang TB dara, kag pirmi ikaw ginahapo, kag hindi ikaw makaobra sa imong matagadlaw nga lubrahon, ilabi na gid sa pag-eskwela. Ti para sa imo pagpakamaayo man ina bala. How do we measure the blessings of God? Masami ang tao sa kalibutan, ti ginatakos niya ang iya pagpakamayo sa mga butang nga naangkon niya. Kag sa pagkamatuod, ang ina nga pagkabig, insakto man ina, kay we can only measure the blessings of God through what we receive.
paagi sa mga butang nga aton nga nabaton. Ang kinalain lang kami sami ang tao sa kalibutan ang iya nga paglantaw amo sini. Kung madamo siya sang may ginapanag-iyahan, ayan, dalagko ang iya nga balay, kag subong man malapad ang lokal sa iya nga balay, madamo siya sing salakyan, kag subong man nga nagakalinlahain ang iya nga negosyo sa nagakalinlahain man nga lugar, kag madamo ang iya nga kwarta sa bangko. Madamo isa sa mga kilala. Muna sa mga pulong ginagamit naton connections or networks. Kag bisan ano nga oras pwede sa makabakasyon, makapili siya sang lain-lain nga bisti nga gusto niya isuksukon, kag ayhan mga butang dira nga pwede niya nga gamiton. Ti para sa sina nga tawo, blessed siya. Ginpakamaayo siya sang Dios. Pero kung isaon naton sing maayo ang pulong sa Ginoo, ang pagpakamaayo sa Ginoo hindi lang gali matakos sa mga material nga mga butang. Ang aton mismong Ginoong Jesucristo naghambal diri sa Mark 8:36, "For what shall it profit a man if he gain the whole world and lose his own soul?" Kay ano bala ang mapulos ang tawo nga makaangkon sang bugos sa kalibutan kag madula ang iya nga kalag? Ano bot silingon sini? Ang hambal diri sang aton Ginoong Jesucristo, bisan ang ini nga tawo manggaranon, pinakamanggaranon siya sa bilog kalibutan, kay ang bilog kalibutan ginangkon niya. Madamo sa sing balay, madamo sa mga luti, madamo sa sang salakyan, madamo ang iyang mga negosyo, ang iyang kwarta. Taman man kadamo, kilala niya, damo man. Kay bisan ano nga oras, makagadto sa kundi indra nga lugar ang gusto niya bakasyonan. Kag makapili sa kung anong pagkaon niya kanon niya. Kag kung ano nga bisti ang iya nga pagasaksakon. Pero anong pulos sa sining nga butang nga naangkon niya kun madula niya ang iya nga kalag. Ang bot silingon sini nga magantos siya sa impyerno tungod siya relasyon sa kay Kristo Jesus. So kung aton o sasaon sing maayong ininga din nalang sa kasulatan, ang gusto diri hambal sang aton nga Ginoo nga ano ang pulos sang tawo nga makaangkon siya sa madamo nga mga material nga mga pagpakamaayo nga butang, pero wala niya maangkon ang espirituhanon nga pagpakamaayo nga halin sa Dios. Ti ano diri ang kamaturan? Wala gyapon sing pulos. So I think ang ini nga dinalan sa kasulatan nagatudlo sa aton sang isa kadako nga kamatuoran. The measurement of God's blessings is not based upon the material things that we possess, but by the spiritual things that we received from Him. Ang matutod at talaksan sang pagpakamayo sa Dios hindi gali sa mga material nga mga butang nga imo kag akon nga naangkon, kun hindi sa mga espirituhanon nga butang nga imo kag akon nga nabaton paagi sa kay Kristo Jesus. Amo ini ang kamatuoran diri nga makita naton. Now it doesn't mean that material things are not blessings from God. Yes, they are. But the ultimate blessings are the spiritual ones. Kinanglano naton nga may pasilungan kita nga balay. Kinanglano naton ang salakyan agod nga ang aton nga sinalayo kahapos. Kinanglano naton ang kwarta sa aton niya pagpangabuhi. Kinanglano naton trabaho agod nga makapakaon kita sa aton kaugalingko sa aton nga panimalay. Pero hindi naton pagkabigon nga amo lang gid ina kag wala na sa iban pa nga talaksan ang pagpakamaayo sa Dios. Kay ang pagpakamaayo sa Dios hindi lang dira nahigot ukon naigo
sa mga material nga mabutang, kun hindi sa mga espirituhanon nga mga butang. Amo na sa kay Pablo'y nagambal di sa aton. Ephesians 1:3, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Kung sa aton pa, ginpakamayo niya ikaw, ginpakamayo niya ako sa mga espirituhanon, tanan nga mga espirituhanon niya pagpakamayo sa langit no niya duog. Pagi ko no kasino kay Kristo Jesus. Ano bot silingon sini? Kung sa aton pa, dili gali naton makita nga may mga espirituhanon niya pagpakamayo nga ginbugay ang Ginoo sa imo kag sa akon, kag nabato naton ini paagi sa kay Kristo Jesus. Jesus Christ is the key that unlocks the spiritual blessings. Wala nimo ini, wala na kon ini nabaton kun wala si Kristo Jesus. Ano ini nga pagpakamayo? Mga espirituhanon ini nga pagpakamayo nga yara sa langit nun nga mga doog. Amo inigili akon aton nga lantaon kag usisaon sa pulong sa Dios. Makita naton nga tam-an gid ka malahalon kag kabilidhon ang mga espirituhanon nga pagpakamayo halin sa Dios. Kung sa aton pa, ang ini nga pagpakamayo labing bilidhon pa, labing malahalon pa sa mga material nga mga butang. Kaya nga man, kung aton nga lang taon, nagambaldra ang Biblia sa aton, nga may mga butang, ilabinagid ang butang sa kalibutan, nga umalagi lamang. Apang, ang mga espirituhanon nga mga butang, magapadayon. Amo ini nga, kung balik kita sa kay Job, nga ang nakahambal siya. Blessed be the name of the Lord. The Lord giveth, the Lord taketh away. Ang Diyos ang naghatag, ang Diyos ang nagkuha. Pakamayihon ang ngalan sang Diyos. Nga mo sini, ang iyadri nga ginrefer, amo ato ang mga material nga mga pagpakamayo sang Diyos nga ginhatag sa iya, kag sa sina mismo nga tion, ginkuha man sa iya. Nga mo sini, kay ginakabig ni Job nga ang ini nga mabutang umalagi. Kag kung anuman ang matabo sa sini nga mabutang, may tinutuyo, may plano ang Ginoo, kag may kaayuhan gid para sa iya. Amo ini nga kun aton gali yang usasaon sa pulong sa Ginoo, amo ni gali ang aton gali nga attitude, ang aton dapat kinaiya sa ginatawag naton mga pagpakamayo nga halin sa Dios. Material things, hindi naton pagtugutan nga amo ini ang maghari, kag amo ini ang aton kabigon nga pinaka maayo, labing mataas nga pagpakamayo nga ginhatag sa Ginoo sa imo kag sa akon. Kay kun aton nga lang taon, hindi amo na nakita naton na sa ginambala sang aton Ginoo Kristo. Mark chapter 8 verse 36, aton na inang nakita ang pinakalabing importante, labing bilidon kag labing malahalon nga pagpakamayo nga ginhatag sa Ginoo sa aton, amo ang espirituhanon nga pagpakamayo, kag nagasugod ina sa imo kag sa akon nga kaluwasan. Amo na akon aton nya nga usasaon sa pulong sang Dios. Makita naton nga ang labing dako nga pagpakamayo nga nabato naton hindi gali material nga mga butang, kundi espirituhanon nga butang. Kag ano ining espirituhanon nga butang? Nagapanugod ini sa ginatawag naton kaluwasan. Sang imo kag ako nabaton ang pinakadako kag labing importante nga pagpakamayo dulot sang Dios sa imo kag sa akon, nga amo si Kristo Jesus bilang aton Ginoo kag maluluwas ang aton kabuhi. Nakabaton kita sa labing importante, labing malahalon kag labing himpit nga dulot halin sa Dios, kag amo ina ang kaluwasan. Ganabyan ang akon diri subong nga kamatuoran na gusto nakon ipaybalo sa imo. Nabaton mo na bala ang labing malahalon, labing dako nga dulot sang Dios sa imo? Ang manggad, ang mga propiedad, maayo man na nga pagpakamaayo, pero ang labing maayo nga pagpakamaayo amo si Kristo Jesus.
Kung wala pa nimo nabaton, kung nagapanghikot ang balang espiritu sa imo kabuhi subong, nakita nimo ang pagkakinanglanon nga mabato nimo ang labing malahalon nga dulot nga ginhatag sang Dios sa imo, kag amo ini si Kristo Jesus. Pangamuyo ikaw, kag makapaygambal ikaw sa aton nga Dios. Ginoo, makasasala ako. Ginoo, hindi ako makaluwas sa akon kagulingon gikan sa akon mga sala. Kanagapasalamat ako nga si Kristo Jesus. Naghalad sang iya kabuhi didto sa krus sa Kalbaryo sa kabayaran sang akon mga sala. Gani Ginoo, ginabaton ko siya bilang akon nga maluluwas. Kag Ginoo, siya na ang magahari sang akon nga kabuhi. Ari ang akon nga kabuhi, ginahalad na kon sa iya. Kay siya sa siningation ang akon Ginoo kag manluluwas. Abyan kun ginpangamuyo nimo ang ina nga pangamuyo, nabaton mo ang pinakadako nga manggad nga ginhatag sang Dios sa tawo, kag amo ina si Kristo Jesus. Kag subong man sa ginhambal sang pulong sa Ginoo sa aton, tungod sa kaluwasan nga ginhatag niya sa imo, subong nga ginhatag niya sa akon, ang tanan-tanan niya espirituhanon niya pagpakamayo nga langit nun, ginhatag niya sa imo kag sa akon. Kalinong sa pagpangabuhi, kalipay sa pagpadayon, paglaom sa palaboton, kasiguruhan sang iya himaya, tanan-tanan ini ginhatag niya sa imo kag sa akon. Kay nga aman, amo ini ang pagpakamaayo sang Dios sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. That's why kung nagaatubang kita sa mga nalupikan, sa mga pagpakamaayo nga ginhatag sang Dios sa imo kag sa akon, ayhan madula ining aton mga dutanon kag material nga mga pagpakamaayo. Apang ang espirituhanon nga pagpakamaayo ang ginhatag sang Ginoo sa imo kag sa akon, magapadayon ini. Kay nga man, ang mga dutanon umalagi, apang ang mga espirituhanon magapabilin ini. Tubtob, himpiton niya ini sa iya nga ginarian. Amo ini ang kamatuoran nga aton nga natun-an sa pulong sang Dios sa sini nga tion. Kabay pa na makatuon kita sa pagpasalamat sa pagdayaw sa aton Ginoo, nga walay sapayan nga may mga butangkon ka isa sa material nga wala gid naton maangkon subong sa aton nga ginalaom. Apang naibaloan naton nga tuman kag puno kita sa mga espirituhanon nga pagpakamayo tungod yara kita sa kay Kristo Jesus. Kabay pang Ginoo, magapakamay sining kamatuoran niya aton nga tunan. Ini ang inyo abyan, alagad sa kinan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamayo sa inyo.